Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Kahadlok sa mga pumuluyo magpa-check up mangod sa swab test, isa sa mga rasong ginalantaw sa pagsaka sa dengue cases. Mayoralty candidate sa San Enrique nga napiyerdi sang 10 votes, nag-file sa election protest. Lalaki nga nagapanukot sa mga pustahan ay ginaligan nga gin-abduct. Task force gitukod para sa pagbantay sa spaghetti wars kag kinawatay sa mga kable. Kag sa good vibes, atong saksiyan ng Chapel of Cartwheels sa Banwa sang Hinigaran. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, task force ang itukod agud bantayan ang kinawatay sang kable sa syudad magluwas sa pagmonitor sa mga spaghetti wires sa Bacolod. Ini sunod sa pamuno sang interim transition team nga si Congressman-elect Greg Gasataya. Masako na karon ang mga linemen sa mga telecommunications company sa pagpanghipid sang ilang mga nagalaylay kag mga nagalinambod nga kable o kun mga spaghetti wires nga masami makitaan sa mga poste sa Bacolod. Ini ang ilagin promisa sa pagsinapol upod kay re-elected Congressman Greg Gasataya nga gin-appoint bilang pamuno sang interim transition team ni Mayor-elect Albi Benitez. Sa interview sa programa ni Teresa Eliera sa 91.1 FMR Bacolod, ginpahayag man ni Gasataya ang pagtukod sang task force nga magabantay man sang kinamatay sang kable. Ginsiling ni Gasataya nga kabahin sa 8-point agenda sang Asenso Bacolod amo ang pagdula sang spaghetti wires kag pagtapna man sang kinawatay sang kable nga amo ang masami kabangdanan sang mahinay ukon pagkadula sang internet connection sa pila ka mga lugar sa Bacolod. Mga wires. So it's a two-prone approach, no? Not just the spaghetti wires, but at the same time, ang pag-resolver man sa problema sa kinawatay sang pag-utaday sa mga kuryente dito sa Bacolod. Sa number 9, DENR kag DPWH gipasabat sang ombudsman ang sa natabo nga pagpangutod sa kahoy sa guwa sang Old Airport sa Bacolod. Ginpasabat sang Office of the Ombudsman for the Visayas ang Department of Environment and Natural Resources o kun DENR kag Department of Public Works and Highways o kun DPWH sa reklamo angot sa pagpangutod sang kahoy sa daan nga airport sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City sang nagligad nga tuig. Ang reklamo ginpasaka ni Gobernador Villaluna Jr., ang presidente sang kag founder sa grupo nga Crusaders for Justice sadtong Mayo 14, 2021. Sunod sa kay Senro Engineer Joan Herangaya nga amuman karon ang Penrose ang probinsya. Wala pa sa may nabaton nga order gikan sa ombudsman pero ginaabi-abi nila ini. Pinagi sinisunod sa iya, matagaan man sila sa kahigayunan nga makahatag sang ilang nga sabat. Dugang pa ni Herangaya nga may mga nagakaigo man nga dokumento ang DPWH, City of Bacolod kag Barangay amo kun nga gipasugtan nila ang pag-utod sa mga dalagko nga puno sang kahoy sa guwa sang Old Airport. Sa number 8, mga senior citizen nga nakahuman sang duha ka dose ang ilang COVID vaccine ang mayara sang incentive. Was na magasugod ang 8 ka adlaw nga provincial vaccination days sa probinsya sa bilog nga bulan sang Hunyo. Labing prioridad suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang ang mga senior citizen labi na nga manubo sa gihapon ang vaccination rate sa A2 category. Sa May 28 nga report ng DOH, 58.97% ang fully vaccinated sa mga senior citizens sa Negros Occidental. Para maduso pagid ang vaccination program sa mga senior citizen, suno kay Tumimbang, ang makakumpleto sang ilang duha ka dose ang COVID vaccine ang hatagan sang 5 ka kilo nga bugas. Wala labot diri ang dugang nga membership para sa Negros Occidental Comprehensive Health Program. May monitoring team man nga ginporma agud to suno kay Tumimbang ang anuman nga gap o kung dapat nga i-correct o kung ma-improve ang mapatuman sa nabilin nga mga provincial vaccination days. 63.61% ang fully vaccinated sa probinsya. Tinutuyo sa provincial vaccination days nga mabuligan ang pag-de-escalate sa probinsya sa Alert Level 1.
but we have to have the list. Kay we cannot, kung ang senior citizens yung need submit ninyo diri, amo na siyang tagaan sang rice, then we will deliver the rice. Parang at least ini, amo na yung target nyo, kaya amo maning basihan namon sang inyo no chip if you have finished the 2 doses. Nag-create kabarb sang monitoring team sa every LGUs to monitor sang conduct nila sang provincial vaccination day. Kag ini ma-report ni sila sa aton. Kay remember we have 8 days. Whatever ang gaps na nakita or problems during sa pag-conduct by tomorrow and Friday, ma-address na lang right away. Sa number 7, isa ka lalaki sa Banuasang Ilog ang arestado matapos madakpan sa akto nga nagasalod sang kinawatan nga krudo sang truck. Arestado ang 25 anyos nga si Nilo Topes Jr. sang ini ang madakpan sa akto sa Lunes nga nagapangawat sang krudo gikan sa hauling truck nga nagaparking sa barangay Dangkalan sa Banuasang Ilog. Nagtingwa pagid nga magpalagyo ang suspect sa makita sang pulis apang na-corner man ini sang kapulisan. Anom ka mga container nga puno sang krudo ang na-recover sa iya pati ng isa ka kutsilyo. Pasakaan siya sang kaso nga theft. Sa number 6, iligal nga droga, utang nga wala mabayaran pila lamang sa mga anggulo o kon motibo nga ginalantaw sang PNP sa pagpatay sa lalaki nga under probation sa Barangay Mandalagan sa Bacolod kahapon. Padayon pang investigasyon sa karon sang Police Station 3 may angot sa natabo nga shooting incident kahapon sa Villa Lucasan sa Barangay Mandalagan kung sa diin ang napatay amo si Francis Mark Rito nga karon under probation sa kaso nga theft. Papauli na si Rito kahapon sang siya ang ginbalabagan kag gintiro sang wala pa makilalan nga suspect. Suno kay Captain Armilin Vargas, ang hepe sa Police Station 3, isa sa ginalantaw nila nga anggulo amo nga may utang sadto si Rito nga wala mabayaran kun nga asya ginpatay. Mahimo man may kangtanan sa iligal nga droga suno kay Vargas, bangod na lakip man si Rito sa drugs watch list sang Police Station 3. Ini ang hindi pa nila mapatod bangod wala pa sila tubtub karon sang may na-identify nga suspect. Ginausisa pa man sang Police Station 3 ang CCTV nga malapit sa lugar. Sa number 5, lalaki nga sports agent o kung nagapanukot sa mga pustahan ay ginaligar nga ginabdak kay inasang kaagahon sa Barangay 40 sa Bacolod City. Ginaimbestigahan sa karon sa Police Station 6 ang ginaligar abduction nga natabo kay inasang kaagahon sa Dalan Adelfa sa Barangay 40 sa Bacolod. Ang 11 partner sa biktima amo ang nagpangayo sa bulig sa kapulisan. Sunod sa kay Major Leo Estopa, hepe sa Police Station 6, gikan sa ila ginakanan ang biktima nga si Ricky Von Apuhin kag yaupod kagang iya nga upod sa pagkadto na siya sa iya nga salakyan. Galiw na lang siya kagin palapitan sang 4 ka mga lalaki kagin pasulod sa iya man mismo nga salakyan. Ang iya man nga salakyan mismo sunod sa pulis ang gingamit sang 3 ka mga sospek padulong sa sur nga bahin sang dalan. Isa ka sa mga sospek ang nagbalik naman sa sa Innova kag padulong sa norte. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang posible motibo sa pag-abdak kay Apuhin. Si Apuhin ang isa ka sports agent sunod sa pulis o kung siya ang nagapanukot sa tahanay. Sa number 4, 5 ka mga nagdaog sa Grupo Progreso ang nagpanumpa na. Kay RTC Executive Judge Raymond Joseph Javier, nag-take oath Sunday re-elected Vice Mayor Elcid Familiaran kag mga elected city councilors nga Sunday Israel Salanga, Cindy Rojas, Renesito Novero kag M. Ang. Ang 5 ka mga katapos ng Grupo Progreso ang makabig minority kumpara sa 8 ka mga nagdalaog nga konsehal halin sa Asenso Bacolod makaligad ang May 9 elections. Ginpahayag ni Familiaran nga handa siya nga magsuporta sa Benitez administration ilabi na para sa ikaayo sang syudad. Ang iya mga kaalyado sa Grupo Progreso nakahanda man sa igatugyan sa ila nga komitiba sa konseho. As long as it will benefit our constituents, so wala hindi problema. Ari kami sa legislative. So whatever legislative needs of the executive, we are ready to support him.
Sa number 3, nag-file sa election protest ang challenger nga si Napoleon Delfinado sa proclamation ni San Enrique Mayor-elect Gilson Tubillara. Sa post sa Youth for Leo Carlo nga page, makita ng litrato sa mga ballot boxes karga sa truck nga nakasaad nga ang selected nga mga ballot boxes ang in-transfer sa Bago Regional Trial Court. Sunod sa kay Acting Provincial Election Supervisor Roberto Salazar, siya ang ginpahibalo sa elections officers ng San Enrique nga nagmando na ang korte sa pag-deliver sa mga ballot boxes kag mga election paraphernalia nga gingamit sang eleksyon. Sa resulta sang Mayo nga piniliay, napulo ka boto ang nangin abanse ni Mayor Tubillara sa kay Delfinado. Buwas pa nga adlaw na talana nga magpa-interview ang kampo ni Delfinado. Samtang ginabi-abi naman ni Mayor Tubillara ang lihok labi na nga kinamatarong man ini ni Delfinado. Nabato ni Tubillara ang kopya sa election protest sa nagligad nga semana. Sunod sa kay Tubillara, masobra sa 99% ang accuracy sang vote counting machines kag kumpiyansa siya nga kung may recount man wala sang pagbago sa resulta. Bisan pa nga magamay lang ang iya nga nangin abanse bato kay Delfinado. Kalabanan na mo malagyan po ng result. Maski walang o tatlong abansi at claim na po ay no, I won the election. Sa number 2, na-activate na mga dengue fast lane sa mga ospital kasubong man sa kada local government unit. Inisunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ini ang kabahin sang damlag pa recommendations sa ilang nga pagsinapol sa mga municipal kag city health officers kasunod sa pagsaka sang kaso sang dengue nga sa karon yara na sa alert level threshold kag maka-alarma na. 670 na ang kaso sang dengue sa Negros Occidental as of May 21. Masobra sa 270% ini nga nagsaka kung ipaanggid sa 2021 nga record. 5 ang napatay bangod sang dengue sini nga tuig. Suno kay Tumimbang, kung magtapak na sa epidemic threshold, amo ang mahimo pagdeklarar sang outbreak. Pero bisan pa, ang pagdeklarar sini ang nagakinahanglan sang concurrence sang regional DOH. Sa ini nga pamaagi, mahatagan man sang kinahanglanon nga logistics ang probinsya. Sa karon ginahulat sang PHO ang datos bahin sa kadamuon sa mga na-ospital bangod sang dengue. Ginasulit sang PHO nga ang away kontra dengue nagakinahanglan sang kooperasyon sang tanan kag ini ang nagasugod paagi sa matinlo nga palibot. Well, ang dengue lane siya, each and every hospitals may ara naman na sila. Tapos ang every LGU may ara ginayabard. So, i-activate Ara na? gina-activate. At during the last time na nag-meet kami sa L. Fisher, that was one of the recommendation. You activate sa dengue fast lane. Kag you activate likewise ang yung mga dengue task force. They should step up man sa ilang recorrida, whatever, then information sa ilang mga clients down under sa LGUs. Kay, as I've mentioned sa mga past interviews, ang key man sinisang solutions ta dengue, COVID and all isa pumuluyo gid mo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subungad now. Ang ginapatuman ng mga COVID-19 protocol sa mga ospital ang isa sa mga rason nga ginalantaw sa karon sa mga healthcare workers kung nga akadamaan sa mga dengue patients nagapang duwa-duwa magpa-check up sa mga ospital. May report si Nico Delfin. Ang Barangay Singkang Airport, isa sa mga coastal barangay sa Bacolod nga madamo ang swampy areas o kon mga lamawan nga masamig na istaran sang lamok. Isa ini sa mga kabangdanan suno sa head nurse ng Barangay Health Center kun nga madamo man karon ang dengue cases sa lugar. Kung isa ang kakabilin, hindi mo gid maano lang ba sa kadistro, may kakabilin ni isa mga guma lang mga guma, mga base lang mga tanong na. Gano da sa mga larva da. Muna sa natutukan na mo subong na pa subong. May 17 na kakaso sang dengue sa Barangay Singkang, pinakamadamo ini sa tanan nga mga barangay sa Bacolod. May 4 na ang napatay tungod sa dengue. Isa diri ang 11 anyos nga bata nga lalaki nga residente man sa Barangay Singkang Airport. Ang 8 ka tuig nga apo nga babae sa barangay health worker nga si Sara Yaon ginhilanat man kag na-diagnose nga may urinary tract infection sa nagligad nga Marso. Bangod sang kabalaka, wala sila nagkumpiyansa kag ginpa-check up ang bata kag ginpa-admit sa ospital hasta na nga nag-ayo. Emergency ya padala sa hospital. Wala kayo nagkumpiyansa ba? Wala igam na kumpiyansa ya kay siyempre 51 ano lang death mo. Ano ka pa?
Ang mga pagsulundan sa pagpa-check up ilabi na sa mga ospital, kabahin diri ang swab test o kun RT-PCR test, isa sa mga ginalantaw rason kung nga ang madamo sa mga dengue patients, ilabi na mga maggagmay nga kabataan, ang wala nagapakonsulta giliyon sa doktor. Wala. Kaya kung sampo, dugila na ang bata, dula, ang mga nanay, dula ga kanto sa sintro, kapag-check up kay tungod ba sa COVID, basin ano lang ang COVID lang, kapag swab, ba mo na bila. Isa pong ginakarason, kung nga ginatago-tago ilang bata, kung magilala, tapos dalong, Swab kag ma-quarantine. ma-quarantine lang, mo pag isa. Suno kay Dr. Grace Tan, pamuno sang City Epidemiological Surveillance Unit, magluwas sa mga ospital, may araman sang dengue fast lane sa sulod sang City Health Office compound, nga sarang kadtuan sa mga pasyente, nga makitaan sang sentomas sang dengue. Open na lang aton nga mga communication lines and ang aton nga referral system with them and coordination. Mas sobra na sa 72% ang ginsaka sang kadamuon sang dengue cases karon nga period. Ang CHO pod sa Disaster Risk Reduction Management Office ang nagapanghatag sang larvicides kag padayon ang ginapatuman nga fogging kag reclogging operation agud mapunggan ang pagsaka sang dengue cases sa mga kabaranggayan. The barangay can just initiate like for example the cleanup drive for ang mga driveways or ang alagyan. Pero hindi naton pagkalipatan nga most nga breeding place naton ara within sa balay kag ara lang gid sa palibot sang balay. Pero kulang ini suno kay Tan, bangod importante man nga magbulig ang pumuluyo sa pagpanglimpyo sang palibot pati na sa sulod sang ila panimalay agud matap ng pagdamo sang lamok nga nagadala sa makamamatay nga balatian. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, nakahibalo-bala kamo nga sa Banwa sang Hinigaran may yara man sang Chapel of Cartwheels. Aton hibaluon pundiin ini sa report ni Romeo Subaldo. Diri sa may sitio Maasin sa Barangay Bato sa Banwa sang Hinigaran, makita ang gamay nga chapel sa sulod sang Hacienda Garilao. May gamay lang nga bungyod nga sa kaon, kag sa ibabaw, yara ang chapel nga himo sa mga cartwheels ang dingding. Sa kilid sini, may malapad nga kapahuan nga nagadala sang handong kag mabugdaw nga dapya sang hangin. Suno kay Stephen Garilao, ginistorya sang iyang lola nga ang cartwheels ang nagaserbi nga ruida sa mga karo kag ginakargahan sa mga tubusang una. Wala pa sa mga rubber tires sadto. Pero sa nangin available na sa merkado ang mga rubber tires, nag-ilis man sila sa mga ruida sa mga karo. Gani, na-stock na lang ang mga cartwheels sa higad. Napensaran sang iya lola nga himuon na lang ini nga dingding sang chapel para magdala pa sang design. Kay isang una ang ginagamit gilila ni Lola sa kampo sa pagakot sang tubo ang ang cartwheels ang kalisa ang karo kay hindi pa matuya uso ang rubber tires. Dayon sang nag-abot ang tsimpo nga nag-uso na ang rubber tires, siyempre ginisla na ang mga ruida. Di nakatambak na lang na ang mga cartwheel na nakatambak. Dito nag-desisyon na lang doon si Lolo si Lola nga hambal nila kanugon bla nga stock lang bla. Nga di mapuslan. Oo, hambal nila na ti imuon to na lang design sa chapel. Tiyempo pa sa World War II, sang ila ini nga gintukod kag tubtub subong, nagapabilin ini sa gihapon. Nangin palahuwayan kag pasilungan na sang mga pumuluyo ang gwa sang chapel. Kag kun may kapistahan o kun okasyon, ginagamit naman sa pumuluyo ang chapel. Isa pong ginagamit niya po ng chapel? Oo, ginagamit niya siya. Subong subong ni ginagamit niya sa Flores. Doon kung mga may fiesta, di rin natin ginahiwat ang mga misa. Mga 8 naman ini kadekada, kag nangin saksi na ang mga cartwheels sa pila ka mga okasyon sa siniga lugar. Plano nila nga ipabili ng inidiri para padayon nga mangin venue sa mga aktibidades sang simbahan. Ari Barb, gamay lang siya nga chapel, pero kanang pina-preserve nila kas ang mga po ng itsura sa mga cartwheels. Making use, Ruming, no, sa mga dati to. Kag dason naging pa siya, attraction man siya. Preserve pala ang culture, dali kag ang tradition. Kagabi ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa ng eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.